Sa number 7, lalaki nga nangawat sa simbahan, nakilala na. May sampaw nga bayo nga posible iyapas ng sakristan ang lalaki nga gintudlo nagpangawat sa simbahan sang siya nadakpan sa buy-bust operation sa Progreso, Barangay Alhis sa Bacolod City sang Domingo sang gabi, Hulyo 12. Ginsiling ni Police Captain J.R. Reyes ang hepe sa Station 7 nga nagmatch ang tattoo kag profile ni alias Alog, 28 anyos sa suspect nga nakuhaan sang closed-circuit television camera footages sang simbahan. Sa ginpatigay nga custodial debriefing matapos madakpan si alias Alog sa buy-bust, iyaman ginako nga siya kag ang iya duha ka mga lookout ang nagpangawat sa kumbento kag simbahan sa St. Jude Thaddeus Parish and Shrine sa Barangay Alhis sa Hulyo 8. Nakawat sa mga suspect ang pila ka mga pagkabutang kag masobra 300,000 pesos nga cash nga bag-o lang na withdraw sa bangko agud kuntani ibayad sa mga balayran sa simbahan, ipakay o tile sa altar kag budget sa subong nga bulan. Suno kay alias Alog ilana nga natunga-tunga kag nagasto ang kwarta.